Patay ang mataas nga opisyal sa Russian Armed Forces nga si Lieutenant General Vanil Sanfarov matapos nga maglupo kay isa ka bomba nga ginbutang sa idalom sa iya salakyan sa Moscow. Suno sa Investigative Committee sa Russia, leader sa Operational Training Department sa Armed Forces si Sanfarov, ginteorya man sa otoridad nga may kang tanan dinhi sa pag-entra sa Ukrainian intelligence apang wala pa sa opisyal nga pahayag nga naghalin sa Ukraine. Inhanda naman sa otoridad ang kaso ng murder kay illegal trafficking sa mga ginapalupok ng mga bomba sa lugar. Dugang paldiri kilala si Sanfarov sa iya combat operations sa Ossetio-Inguz conflict kag Chechen War sa 1990s kag early 2000. Ginpalabot naman gilayon ni Russian President Vladimir Putin ang pagpakigunong sa kamatayon sang mataas nga opisyal sa Armed Forces sa ilang pungsod. Gindugang pa sila nga umpisa sa ginumpisahan sa Russia ang full-scale invasion sa Ukraine sang Pebrero 2022. Pila na ka mga opisyal sang militar ang naging target sang car bombing sa Moscow.